Yes, kung isa tong imo sini nga pangalan sa mga mamaridha nga gin-implicate sa nga sining 18 ka mga nagpakilala former bagmen ni former Congressman Saldico nga na-deliveran kuno sang minaleta sining nga kwarta bangod kay nagsuporta sa investigasyon sadto sa International Criminal Court sa kaso ni former President Rodrigo Duterte. Anong imo sining reaksyon sa itong ilang sining mga allegations sa Kong Janet? Isa inaiya ka dinutig, no? I do not know. Ini yang ginahambal nila nga 18 former. Pero ang hambal man to kang military nga may iban rin dyan na hindi man kunutuod nga former Marines. No, ang kilala ko lang gidrigyan kananda si Attorney Baligod. No, but of course, si former Congressman Mike Defensor. Iyang kilala ko siyempre si Saldico kay naupod ko sa Kongreso. May des makita ko man na ang mga staff niya, mga security niya. Pero inong nagagawa iya subong, hindi na sila parte sa mga makita namon na nagaupod sa opisina ni former Congressman Saldico. So, hindi kami kabalo kung ano ang nagsulod, pero obvious nga I can only speak for myself, no, kay tirako man to rin yung pangalanan. Pero sa mga nakita namon, lako gawa ang dinutig, no. Example na lang sa ginahambal nila nga si Secretary Kiko Chu Laurel sa Department of Agriculture, ginpangalanan man to. For a fact na hindi na sanda mayaday gid ni Saldico. So paano na sila magka-istoryahan na ikang maleta? No? I have never received any maleta from Saldico or maski sino nga ara sa gobyerno, sa administrasyon. May mga may best na iya mahatag na iya kang regalo si Saldico kanamon, mga kandila, no, mahatag kang pagkaon daw, regular na balang daw exchange gift kung December. But never, no, na mga amo-amo na nga bagay.